Ginkumpirma sa Department of Foreign Affairs kung DFA nga natimbrehan na nila ang International Criminal Police Organization kung Interpol nga nakanselar na ang pasaporte sa ang anay nagbuya nga kongresista sa Ako Bicol Party List nga si Zaldy Co. Suno sa Foreign Affairs Spokesperson Ambassador nga si Angelica Escalona, nabaton sa ahensya sa Desyembre 10 ang resolusyon sang Sandigan Bayan nga nagamando sang kanselasyon sang pasaporte sang anay mamalidha. Pahayag sa DFA official nga napabalo na Manila sa Interpol Office sa Pilipinas nga Philippine Center on Transnational Crimes ang kanselasyon sang pasaporte ni Co. Iniantes gin report sa Interpol National kagin timbre sa tanan nga International Border Control para ibutang sa alert system ang pasaporte ni Zaldy Co. Pagabot naman sang ginapahayag nga golden passport ni Co, ginsiling sa DFA official nga ang Portuguese government ang makasabat kaangot diri. Suno saya hindi tanan nga Pilipino nga nakakuha sang foreign citizenship kag foreign passport ang na-report sa Department of Foreign Affairs. Matandaan nga sang Biyernes, Desyembre 12 ginkumpirma ni Department of the Interior and Local Government Under Secretary for Public Affairs and Communications Donnie Puno nga ginumpisahan na sa ahensya ang pagpakigangot sa gobyerno sang Portugal para maberipika ang mga report kaangot sa ginaaligar Portuguese passport ni Co. Naibaluan nga nauna na nga ginbuyagyag ni DILG Secretary John Vic Remulla nga na-monitor ang ulihing lokasyon ni Co dito sa Portugal.